Kapatid ko yan! Ano bastos? Call police! Ay, call police! Call police! Call police! Call police! Bes kan ano ko kasi hindi sa mga scented candles. Paandar sang diffuser. Inom green tea. Wala mahimo. Kaya daw gusto ko man gyapon man ang puyong. Pero ang naman tama ng puyong. Kaya daw namin ipa ng puyong. Mga Ilonggo dila sa may Adelaide, Australia. Mayong adlaw sa inyo. Kag tani, kamo naman ang ara sa mayong kahimtangan. Kag madamo gid nga salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Kita niyo video? Mga Pilipino sa Hong Kong, nagkirinagamo, nag-ilinaway, nagsininggitan. Kanimang ba ko lang gen? Diyos mio, Marimar. Wala ka mo nahuya. Daw kami nga mga Pilipino ang nahuya sa ginapanghimo ninyo dira. Nga nag-inamoy ka muna. Anong problema? Plastar, kistoryahan ta. Ano? Anong gato vlog sa inyo nga paminsaron ihambal? Kay basi mabuligan ta kamo. Nga magirinaway ka mo. Kahit Pilipino kang Pilipino. Di ba lang hamba ko dapat magsuportahan ay magbinuligay, magpinalanggaan ay. Hindi kay mag-irinaway. Wala ka mo pamati sa ako. Anong ara dira sa ina nga pwesto nga mag-irinaway gid ka mo? Kadamo sang pwesto kay public ina a footbridge nga mairinaway gid ka mo. Tapos kadamo sa nagarinabay. May mga native dira, may kung ano pag nga lahi ang naga linabay dira, tapos kamo yung nagawangal kang nagasininggitanay. Wala ka mo nahuya. Ang mahambal ko lang, kami nga mga Pilipino ang nahuya para sa inyo. Kaya basi kamo niya kabalan na gidman. Sabta. Anong ara sa footbridge da? Nga dagig ka mo mag-irinaway sa pwesto nga ina. Anong miyara da? Ganegosyo ka mo da? May ginabaligya ka mo da? May kwarta da? May bulawan da? Di ba wala? Nagwit-wit lang mga kamuda ka nagbaligya sang lawayan, di ba? Chismis, panglibak, amo na ang inyo nga obra. Amo na namin nga spot, magchismisanay. Amo na ginainagawan nyo gidira. Ka mga tigulang na pero walay pataka. Wala ka mo sang may nabalaan. Nami ka mo pang lusion sa inyo nga mga hita. Gani. In behalf sang bilog nga mga Pilipino, amo lang gining mahambal ko sa inyo. Kami ang nahuya sa inyo nga ginapanghimo dira. Gani mga Pilipino, kamo na bahala. Habon ni sila maayo kay ako nang bahala magbunlaw sa mga tonto nga ina. Kung wala ka mo nahuya, bakal ka mo to subong. Buy one, take one.